Standard Time, las 6:55. Ang oras The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Mayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinarnya kita sang panahon sa ton nga linya, Sir Gan ni Republika, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, good evening. May gabi action break sa aton mga listeners. So, si Bising, bagyong Bising, naghuyang ini siya. Na-downgrade sa isa na lang ka severe tropical storm. Halin sa typhoon classification. Ari siya sa 825 kilometros ang kalagion sa Naaminhan na silangan sang Basco, Batanes. Magamuni ang iyang coordinate sa 23.1 degrees north kag 129.4 degrees east. Manuguwa na siya. Mga duha pa kadlaw. Nagagiyon ni siya bray Naaminhan na silangan o kung northeast sa 15 km per hora. Pero ang perso niya aran lang sa 110. May pagmadlos ini siya nga 135 km per hora. Wala na sang tropical storm wind signal sa iban nga bahin sa atong bungsod. Sa 24-hour public weather forecast naton, maayon timpo. May pag-uum ang kalangitan as sang magalumon ang kahawaan. May dala lang ininaligwin nga mga pagulan. Metro Manila kag sa iban nga bahin sa atong bungsod. Influensya iniya sang localized sa thunderstorm. So ay na si Bising kag diri sa Western Visayas nagapabilin man nga maayo nga atong tiempo kag napaidalom kita sa mahinay hasta sa kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin halin sa namin na nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan northeast to southwest no? Kag conditions sa atong kadagatan ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod-apyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. Karon alas 8:18 mataob 1.2 metro ang kadalumon. Ang hunas magabalos ang taob. Ang hunas magabalos alas 3:42 karon buwas aga. Kaagari kita sa 25 hasta sa 32 degrees Celsius. O kon Sintay City at hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Si Bulkan kanlaon 4 lang gid ka pagtayog sa iya piri-piri o kon palibot no. Ang asopre nga nabugaya amo man Japon City Sintay City sining pizza 20 sang Abril. Alert level 1 aris kita 4 km per man danger zone. Ang aton nga earthquake information may ari kita di kagina si Palay
2.3 ang magnitude, alas 12, 49 sini nga kaagahon, pero unfair siya, action price. Mo lang na, why na iban, no, sa palibot sa aton Negros Oriental kag Occidental sa 24 oras na atong obserbasyon. Aha. Muna kabugusan sa aton lakat ni Chimbo sa kay Bulkan kag earthquake information sa aton monitoring kag alert warning system. Aha, tingala ko naginit-init na kay si Bising daw gamat-amat na gin man. Mayo na yung Chimbo. Gapalagyo na siya. Ga palayo-layo na gin man siya, no? Oo, layo na siya. Salamat gid Sir Gan. Good evening. Yes, sir. Last city na mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Mayo kay si Bising mga kaaksyon medyo kuan na gid man nagamat-amat na sambal naton to Domingo ang yagid sining paggagwa diri sa Philippine Area of Responsibility. Action firing line. Kay sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Antes pa naman ang tanan diri kitawa sa pinakaimportante gid sa aton man nga kabuhi. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Sam, La City 4, subong adlaw sa aton sa nga pagpangalagad Biyernes. Ari na sa Abril 23 na, 2021. Bukas na aton sa nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita man kamo to sa YouTube kag sa aton sa nga Twitter account mga kaaksyon. Aton text hotline 0963-757-0874. Ayo lang ko liwata. 2 to 3 liners lang ang inyong mensahe every night. Ginahangyo ko gina parang iban malambutan taman sa pagbasa mga kaaksyon. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, top-toblas nuwaybeng tak na sining gabi, set back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective.
Balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Pantries mga kaaksyon ang Negros Occidental Police Provincial Office, 12 na ka mga police stations ang nagpahamtang man sa ila sini community pantries. Gintawag nila ining barangayanihan mga kaaksyon. Ang ini nga mga police stations panglawagon tanig karon para makapadulong man mga utod naton. At least ang aton sini nga PNP nag-initiate man. Damo gani ga joke mo. Siya ba si iridtag man ni sila? Mga ridtaging to yalan to sa mga sipsipiro nga mga gabinete ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero kon isipon tagi din mga utod ta mga kapulisan nga ini mga humok ini asang tagipusoon kag kabalogid kung ano ang dapat nga himuon. Action Firing Line. Kinablang ginatawag naton nga mga pulis naton ari sa community. Nakahibalo ni sila kung anong sitwasyon sang tawo. Ara mga tawo na nga nagahambal-hambal mga ridtaging iya kung ano-ano na lang ang mga malain nga tinaga wala ni sila kakadto sa komunidad. Amo na nga pinagusto lang sila kahambal nga wala man sang kamatuuran. Action Firing Line. Ang matuod nga istorya ang realidad nga nagakinahanglan subong sang gamay kag hamili nga bulig ang aton nga mga utod untaton tani ang mangin mahisaon. Action Firing Line. Ang iban nga balita mga kaaksyon sa Negros Occidental Police Provincial Office sa gihapon, 76 na ang kaso sang COVID-19 sa kapulisan. 26 dire ang aktibo mga kaaksyon. Action Firing Line. 3 sa ila ang nakabatsyag sang mga sintomas mga kaaksyon pero ara naman sila sa mayon nga kahimtang sa sini nga mga tinion. Action Firing Line. Diri sa Bacolod, i-check na rin isa ka konsihal karon nga luyag niya nga magbawi sa iya sining pirma sa pagpangutod sang kahoy. Kundi naghatag sila sang resolution of no objection o konrono. Gusto ya bawi o ng pirma niya kay para maluwas ang tuman pa kadamo nga mga kahoy nga ulot doon dire sa syudad sa Bacolod. Ay, hindi lang nigaling sa old airport. Tamo pagid gila Action Firing Line. Ingagawon tanay karon abe kag kon mabaton ining sulat niya. Kung hindi mabaton, tikita nga pumuloyo ang mapugong sini. Action Firing Line. Kadamo dan sa nagahambal daan nga kung gusto kuno magreklamo, dapat reklamuhan ang ato sa bukid nga mga kahoy nga ginatapas. Kay didto nagahalin ang tubig kung baha man lang ang concern ta. Kaya mo niya mga komento sa mga tao nga sip-sip sa mga boss nila. Kaya nga hindi man na kay baha ang concern ta sa kahoy. Ang kahoy ko nagatindog, nagahatag sang kalandong. Ang kahoy ko nagatindog, gahatag sang mabugnaw nga hangin. Manaming aton pamatsyagan. Ang ilaya baha lang gid sa utok nila kundi mga wala gid pulos nga huna-huna kag komento. Action Firing Line. Ang iban nga balita mga kaaksyon kaina nagwilga na naman kag nagpaabot sa wala man ang pila ka mga persona nga kuno iuli na ang ila kwarta payout sining RGS World mga kaaksyon nga nagpanginto sa ila. Ginapangita ginila si Rodolfo Salarda. Diin ka nanoy. Action Firing Line. Huya-huya manoy perti man ang imo nga ginbuhat sa mga tawo kun dintong kubos nga mga tawo amo pa yang gininto mo. Action Firing Line. Pati gina kadamo to nagainuwang sa kuano sa isa ka former resort dira sa area sang barangay Tango bukod Pahanukoy. Kay baon diri abi, no? Dito aga pa nagahinulat nga may payout sila kuno o kon i-return na lang ila sining kuan abi ang ila sining ginatawag naton puhunan nga kwarta. Tingway gidto may nagpakita to. Action Firing Line. Why na to ya si Salarda na alimunaw na to ya basagin kao na to sang iya nga kwarta. Action Firing Line. Sa probinsya nga balita mga kaaksyon, ang San Carlos City officials suno kay Mayor Gustilo magapasar sang isa ka resolution nga nagapangabay sa paghahatag sang padya o kon reward sa kung sino ang makahutik kay makatudlo sang mga sospitsado nga nagpatay kay Mr. Marton Cue mga kaaksyon. Action Firing Line. Mayo man ang atikang pamangkot da kung may manugid, kung may nakakita ginman ang kahadlok sinaguro ba hindi man basta-basta kay basi kung manugid siya kag mahibalan man baw siyang himuon nga tapalan gid. Action Firing Line. Kag basi mas naipiran man blahaw.
Ang balita diri sa Bacolod, Maka-aksyon, Mayor Bing nanawagan sa mga politiko nga hindi pag-intrahan ang mga community pantries, mga ka-aksyon, duway gid man na. Diri sa aton sa Bacolod daw tawhay man lang, pero ibase makuan ko ni malambot ko ni karon, may ara sang isa kadako tani nga community pantries ang ilunsar sa Barangay Mandalagan, but allegedly ang Barangay Mandalagan daw ay nagpahanugot. Kwanon ko ni Biabi Buwas kun nga ang way nagpasugot kay dogin sugo pa nga magkuha sang permit sa City Hall. Ti way naman ni ginbawi naman ni Sanday LG. Oo, gininterview taman sa nigad si ABC President Lady Gles Gonzales. Way man to pili permit pa inform lang amo sa barangay para makabulig ang barangay tanod manda kag mag-check. Action firing line. Do ka anti-por maginamos ni. Action firing line. I-check ta na karon maka-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad samtang pila ka health workers wala na bakunahan bangod nagahulat sang iban nga brand sang COVID na vaccine diri sa Bacolod. Ay gali, ang ibandan gahambal ko no nga kung hindi malang Pfizer, never. Kung hindi Pfizer, never. Kulbaan sila syempre. Pero hambal sa mga eksperto, kung may ara ginman sa nagkalamatay sang mga bakuna nga iniabi, pero hindi pa man sigurado nga muning rason, inaya tuman kagamay pero milyon ang mabulig sang bakuna. Action firing line. Kanami man sila magkomento, dok okay lang sila may magkalamatay non ang kabuhi sang tao isa lang siguruhan nyo man. Kag karon ang padalas-dasan taning natabo kahapon diri nga pagparehistro ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez sa siyudad sa Bacolod. Kundi kahapon nagparehistro pa lang ato. Wala pa tuya sang declaration nga mapapili siya alkalde diri sa syudad sa Bacolod. Timalita man niya base barangay kapitan papilian niya. Action firing line. Subong nga adlaw may ara sang meeting ang mga alkalde sa Negros Occidental. I understand do 27 ka mga alkalde gido ang nagtalalambong. May alkalde bigay nagpositive ti wala, no? Do 27 gad ka alkalde ho kag pila ka dalagko nga opisyal sang Yunega kag Love Negros dira sa isa ka resort sa syudad sang Talisay kag nagpirma sang isa ka manifiesto to support Albi Benitez nga magpapili alkalde diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Tinamo gahambal ti na mabulig nila sila kay hindi man isla butante ni mga alkalde sa Bacolod. Hindi man niya literal nga butanting bulig nila kundi physical, spiritual, kag ang hambol nila nga pagbulig abi nga ti kabay pa magdaog si Kwani kalikiting iban ginaliteral nila ang mabulig nila kay way man sila di man sila butantes Bacolod. Action firing line. Adra kamo nagsala kay iban nga mga alkalde bla outside Bacolod sa Negros Occidental ang ila pamilya nga damo ari din naga-star sa Bacolod. Action Brian Borden. Action firing line. La City 3 na sa aton 3 na sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Action firing line. Antes ko magkadto dira sa nasyonal o kon sa lokal ari anay ha. Kasi kibot ka mo nag-chat-chat ko ha. Let me love you, Carmelita. Let me kiss and hold you tight. Kilala nyo na nga tingog. Must I beg for some affection from your direction, night after night? Tingog ina ni Mr. Victor Wood mga ka-aksyon. Carmelita, you don't know what I go through. Amo nang tumukar so na sa baylihan na tinapok ang semento so na action El Reyes sa baylihan way pa. Will love for you Pan pa inang duta lang aga tapok ang agi sa chatcha mo. ever tell you? Aring karansya ni Bibot Ricumo nga tupad balay ko so na. I'm a man and you're a woman. It's only human who wanna squeeze. Kanta ina maka-aksyon ni Mr. Victor Wood maka-aksyon sa dekada 70. Sangya sininag sikat ini siya bilang Jukebox King and Joke and King of Plaka. Do Plaka King ang tawag sa iya sinimo, no? Sa iya sini nga panahon. Kag mayari pagedisaw. Kung may karansya sa chatcha sa Victor Wood, may pahumok-humok man ni siya kag hakos-hakos man sa bilihan. I'm sorry, my love. Kasinggit na dahil ng MC na nga, lima-lima lang. I broke Gadululumog na ibang ganit, piso-piso lang mo. last night. Dayon ka pangita babae kag mag sweet sa tunga, maghakos-hakos kag mag ulo istorya.
Pagpalapit sa manugsukot ang iya kwartas, lapi lang gid. Tiyan mo lang ni makaya ko, tiyan lang may tuklod pahigad na. I'm so Mahutik-hutik man siya. I promise my love I won't make that mistake again. Damo gid nagbulusong man sana pro. Pero ginpakaslan una. Please forgive me Kadlaw gisaksyon ano. and be my love again. Pero tiyan mo na ang tingog magapabilin nga makalingaw sa aton kag makahatag sang inspirasyon. Pero nagakanta sini mga kaaksyon nagtaliwa na sa sinigid lamang nga adlaw ining si Victor Wod mga kaaksyon sa edad nga 74 anyos. Ang ini siya napatay komplikasyon sa lawas pero ang kausagid sa kamatayon niya according iya sa iya sini nga pamilya amo iya ang COVID-19 puwerte gining halit ni COVID-19 mo. Ay, gabi. Ininggin na palayag ni Carlo Ortega Cuevas. Mga kaaksyon kag pamilya niya mismo, no? Itawag ni siyang Joke Box King. Mga kaaksyon kag King of the... Dali may check ko, di ka may isa pag katawag siya sa una. Ginamat-amat ni COVID-19 dula sa kalibutan ng mga olds na to, no? Plaka King, mga kaaksyon, no? Puwerte man, no? Kaporti ni kasikat gid man sa iya panahon. So nakagbisan subong kanami ni pamatian sang ila sining ang iya sining kanta do hindi balaya sakit sa dulunggan. Oo, gakatulugan kay mo mga kantay ni mga bintana ng puso. Ang I'm Sorry My Love, amo ni sibong Sonata of Love, You Are My Destiny, Cheryl Moana Marie Eternally, Crying Time. Ang ibang diri kuan naman lang iya mo daw gin kanta ya pero hindi siya actually personal nga nagakanta sini. I don't know, hindi siya original rather. So sa mga international pero kanami pamatian sa kay Mr. Victor Wod, ano? Pinagtaliwanan ni siya makaaksyon sini iya nga adlaw sa liwat suliton ta sa edad nga 74 anyos. You're my destiny. You are Nabata siya gali action El Rey 1946 you share sa Camarines Sur, Philippines. Sumikat ining plaka Filipino King 1970 to 1977. that's what you are. Dahil taga diin ka ha? My destiny. May nobyo ka na? My love. Daw mo na sa baylihan mo, may kubik tilaws ni nga. Pero ang karansa sa baylihan so na pwerte ah. Salamat gid Mr. Victor Wod ano sa imo sini nga mga ambahanon That's what nga gin paambit man sa Pilipinhon kag sa bugos nga kalibutan mga kaaksyon ano katahom sa iya sini nga mga ambahanon. Sigurado kung ibandra subong kuan ni sila search na ni sa mga kanta ni Victor Wod. I-try nyo search kag pamatian. Ikaw bugnaw sang tingog niya kag kanami gid pamatian while nga nagapulupungko ikaw sa idalom sang kahoy upod ang imo pinalangga kag nagalantaw sa mga kapispisan nga nagalinupad sa kilid sang baybayon nga puno sang isda nga nagalantaw sa inyo nga nagahaksanay kag nagapabatsyag sang inyo paghigugma. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Dili kita sa iban nga balita makaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad ahay kaluoy man kay Angel Locsin no. Nagtinguha man kun tani kay kabalo kay ni si Angel Locsin mahinatagon klase babayi bla no. Bisan din to may baha, lupok sang bulkan, kung ano na lang mga disaster nga nagakatabo sa aton subong, Angel Locsin to the rescue sa iya sini nga pagbulig. Bangod sumikat ining aton sini nga community pantries mga kaaksyon o kon pantry nga ginatawag. Naghimo man siya sang iya nga community pantry man taniyo. Kag tuman ka unique ini, ginbutang niya ina dira sa may barangay Holy Spirit, Quezon City. Hindi iya lululami sa aksyon anang iya nga pantry nga ini mo. Daw grocery store ang kalimbawa iya. Puertes pagkadako, tikay na sang aga pa ang banwa, apisar nga ang Metro Manila,
nagapaidalom gyapon sa curfew pero ang mga tawo wala ginbali ang curfew. Kay nagpila na sila agod makaambit man sining panagtag kuntani ni Angel Locsin. Action firing line. So ano man imo yung mga kaaksyon nga may isa ka senior citizen ang ginatake sa tagipusoon. 67 anyos nga si Rolando de la Cruz. Ginhingagaw dala sa hospital but sa dinlima kaaksyon ini siya ang ginbawian gid sang kabuhi. Action firing line. Kaluluoy man no, imagine mo na no, ti subong grabe nga pangayo sang pasensya ni Inday Angel Locsin. Tiyan mo na kay way man na gina-expectar. The intention is good mga kaaksyon mo maayo gid kun taning intention. Galing kang resulta amo sini. Ti si Angel Locsin way man naghambal nga balibaran kundi gin magabulig gid siya. Why man siya nag-encourage according to her nga maginuwa ang mga senior citizen? Hindi mo man na sila mapunggan. Action firing line. Doon taton ti Angel Locsin kay kung isipon mo gid, hindi basta-basta maubos sa isa kasi manang iya sining nga kwan mo. Ang iya sining nga pantry action ilray. Hindi maubos. Siya ipanagtag ko na lang ni sa iban nga community pantries man para nga maglinapta kag indi na maglilinya nga tuman kadamo. Action firing line. Ay, grabe mo. Anyways, may tutugani sa, kung di ko magsala, Pasig ato. Limtan ko lang ang lugar, ano? May ginpang dakop nga mga senior citizens, Action El Rey mo. Kay curfew na ginawa sila. To the rescue iya ang alkalde. Pinangbayran niya to. Sabay inyo na lang na anay. Kay para makaambit na sila. Pinangbayran sang alkalde. Tag 300 ang ulo. Ti pilabla ka senior citizen ang pinangdakop. Tiyan mo na kay violation, gid. Action firing line. Diri sa aton, linong gid yan, no? Linong kay Jotay Pantry sa aton, di mo, no? Action firing line. Sige, ang kon mga kaaksyon, ang iban nga balita naton dito sa national, si COVID-19 subong adlaw nagdugang sang 8,766. Naganubo-nubo na gid man siya kuno, no? And subong adlaw suma total 971,049 ang COVID cases sa Pilipinas. Ang aktibo nagapabilin sa 107,988 kaya naka-recover diri 846,691 kay subong adlaw may 17,133 ang naka-recover. Ay kay damo kag ang patay sa 16,370. Action firing line. Ang iban nga balita sa nasyonal mga kaaksyon, si Dilima, no? Nagapabor man siya, kag suporta man siya sa pila ka mga senador like Villanueva kahapon nga dulaon ang pundo sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict or kung yung tawag nga NTF-LCAC. Ini matapos si Parladi tubla nga hinambalan niya nga hindi manami ining community pantry nga ini. Action firing line. Ang bali dili may pahatag tanan na sa 4-piece na ang 19 billion pesos nga pundo para dira or hindi gani pahatag ta sa economic assistance programs ng gobyerno para dako pagid ang mabuligan. Si Senador Drilon ginapasilip yaman subong sa Senado ang ining pundo sang LCAC. Action firing line. Abi kay ka kwan abi kadamo sang nahibalan ini si Parladi nga way manitani gid sang dapat hilabtan ining community pantry nga ini. Action firing line. Parang sadya maniho kay kundi may ara subong sa mga Chinese vessels gihapon dira sa West Philippine Sea and ginbulgar diri ni retired Supreme Court Associate Justice Makaksyon nga si Antonio Carpio kun nga nga daw hindi gid mapahalin-halin dira mga Chinese vessels sang China sa aton siring seawater mga kaaksyon. Suno kay Carpio diri sa kabaluka si Duterte kag ang Chinese President nga si Xi Jinping may ara na sang fishing agreement nga ginatawag. Action firing line. Siya kita mo bisan ano pa nga padala sang Department of Foreign Affairs Secretary nga si Teodoro Locsin sang ginatawag nga diplomatic protest tagpila na ka papel padala ito. Dawala lang niya ginasapak sang China. Kiti may ara sang agreement iya, fishing agreement si Duterte kag ang presidente sang China. Action firing line. Pero ginsabat inisang Malacanang mga kaaksyon suno kay Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque, wala ina sang kamatuuran. Wala sang fishing agreement, wala tanan kung anuman nga aligasyon ni Carpio batok sa kay Duterte kag presidente sang China. Action firing line. At ilang tawon ta na, nakugisado katalaka naman sa gikabukad sini,
o galing kay kung isa makit-an taban nga daw gina tinuntuhan na ng gidyang pungsod Pilipinas sa mga utod taban nga mga Chinese. Action firing line. Actually, kadamo sa mga utod nga mga Chinese nga mabinuligon man diri sa pungsod Pilipinas, iban diri naman naga-star. Do ka okay man sila, may ara lang gid sang iban man nga hindi maayo. Action firing line. Oo, amo lang gurong pang gobyerno nila tumo. Pero ang ililistar dis Pilipinas, di duway man tayo question sila kay kadamo man sa mga mabuot gid sa aton diya. Action firing line. Sige, ang iban nga balita sa nasyonal makaksyon, bakuna. No, ginapaabot ang pila ka mga bakuna. Si bakunahan si Amoni, si Kwan Galing nagpabakuna na sa Sinovac Action ano, si DOH Secretary yang amo si Francisco Duque III mga kaksyon. Ti ilang tawon ta kay nagpabakuna na, mayo man na kay siya mismo nag-una-una. Action firing line. Last 7:25 na sa aton sa nga pagpangalagad sa nambal ko na sa balita lokal. Kaya diri sa aton subong sa Bacolod, doon nagdula-dula Action El Rey ang istorya sa COVID-19, no? Action firing line. Ginsampawan sang istorya temprano pa nga politika. Action firing line. Matapos kahapon nga ti amo tong story behind diri kahapon nga nagparehistro si Benitez diri sa Bacolod, ginopdan sa mga dalagko nga mga opisyalis sa rin sa probinsya. Ara man si Vice Governor Jeffrey Ferrer nga nagalutaw man ang ngalan nga kunuhay mangin Vice Mayor ni Albi Benitez diri sa Bacolod. Action firing line. Ang negosyante nga si Vladimir Gonzales ara man kagiban pagid madamo lang, no? Madamo lang mga kaksyon porte nga binalbalanay subong sa kwan sa social media. Action firing line. Pero sa Facebook mabasahan ko puro tanan mga tawo. I don't know kung mga tao gini ni Mayor Bing Leonardia ang nagabalbal sa kay Benitez kag iban nga nagasuporta way takbalo or basi mga supporters lang gini ni Mayor Bing Leonardia nga gusto nila gyapon yang pangapinan si Mayor Bing Leonardia mga kaksyon bangod sining nagahilapit yang politika basi way man ni kabalo ganing alkalde sa syudad nga may mga tao nga nagaapin sa iya sa social media. Action firing line. Porte kadamo sang kwan, kadamo sa mga nagabalbal sa kay Benitez na sa social media. Tiga pangukay man ko kung may mga tawo man blang nga nagaapin man kay Benitez, agud kontrahon ining grupo man nga nagaapin kay Leonardia, daw wagi ko kita nalamo subong si Benitez diri sa social media sa Bacolod, no? Action firing line. Pero no? Sige, amo na part na iya sang game sang politika ang inamo sina nga hala ukatay kung ano mga background daw mo sini. Now, subong nga adlaw, ang kahapon nga celebration to, hindi kay kasadya man to kahapon, may ginsundan pagid subong, no? Okay na aksyonan. Okay, sige. Ginsundan pagid subong sa isa iya ka aktibidad dira sa isa ka resort sa syudad sang Talisay. Sa diin makaksyon nga Yonega kag Love Negros, amo ning duha ka dalagko nga mga grupo politika, no? Ang Love Negros daw local political party, ang Yonega ti kuan na gid niya, no? Dako pareho man ni sila, no? Nagtingob tong pwersa kag sa painsyende ko daw 27 ka alkalde kung di ko magsala ang nagtambong dito. Plus pagid sang iban pagid nga mga public officials. Ang tinutuyo mga kaksyon amo nga magpakita sang suporta sa pagduso kay Benitez mga kaksyon nga magpapili sang bilang alkalde dire sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Pertino, amo na hambal naton gani kagabi nga Negros Occidental versus Bacolod ang Guaya. Action firing line. Damo sina sitwasyon, no? Negros Occidental versus Bacolod ang sitwasyon. Ano gid bala ang may mga ginpirmahan dito bala kaina? May ara sa mga commitment dito nga nagluntad. Sa pag-intindi ko may mga mga manifesto, no? Nga ginpirmahan kaina dito to support sang posible kandidatura ni Benitez diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Action firing line. Si Benitez kung pamatian mo kahapon, wala pagid siya sang final or finale abi nga desisyon abi, no?
nga magapapili alkalde sa Bacolod. Kumbaga, first step ya ato ang parehistro kahapon. No? Tinda mo, nagapamangkot, taga Victorias, Timo, 3rd District, ti kon buto man ang alagas mo di nga ang masaylo, gid abis Bacolod kon buto man ang kinahanglan. Action firing line. Dibla? Karon, nagparehistro dire. Magparehistro ka, i-base naton sa Comelec guidelines. Once gani nga botante ka, 6 months before ang election, dapat makaparehistro ka na pag-transfer nimo. Kung gusto mo nga magpapili any posisyon sa gobyerno, dapat isa ka tuig antes ang eleksyon. Action firing line. Damo nang tawag mga kaksyon mo, no? Damo nang tawag mga kaksyon sa ginatawag nga pagsaylo mo. Abi, no? So kahapon, katapos ang media, hindi na nimo mapunggan, mamangkot ginaya. Kung ano ginabing plano, di ka safe man sang sabat ni Benitez kahapon, siya tiway pa man ginta may ipalayag subo nga plano. It could be nga mapapili ko alkalde matuod. Pwede man nga vice alkalde, pwede gani kuno kapitan mo sa barangay Mandalagan. Action firing line. Kay hindi man niya basta-basta tuod nga sa amo sining nga sitwasyon magpapili ikaw tapos masulod ka diri sa amo ni nga lugar nagahara-hara kag gibe magdeklara dayon magpapili kundi hindi man panilagan mo man ang pitik kag pulso sang publiko. Action firing line. Panilagan gid kay mabudlay magsalom sa lugar nga ti baguhan ikaw. Galing hindi naman ni bag-o gani kay Sir Benitez sa Bacolod kay ano gibing Victorias kay Bacolod daw gatapikanay malana di. Action firing line. Pero dali gid lang. Online sa firing line. Sa aton nga linya, isa man ang ngalan nga gagwa man nga mapapili vice alkalde sa Bacolod under sa slate ni Benitez if in case ginman si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Vice, good evening. Action Brian, mayong gabi sa nagapamati sa imo programa, maayo nga panyapon sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental, kag sa madaputan sang aton nga radio station nga nagapamati man na foreign countries, mayong gabi. Salamat gid Vice sa mga time. Kung malay gamay malay na kon Vice. Kahapon nagsinigabong ang balita kundi itong litrato ni former 3rd District Congressman Albi Benitez, kita on kagid Vice mo, no? To kagid dito. So, talk of the town ka man sa, diri sa syudad sa Bacolod. Pero, nasundan ini today. May ara sang hinunanon ang mga alkalde kag iban pa nga mga top officials sang Yunega kag Love Negros sa isa ka resort. Anong pinakakaundan dito, Vice, ang istorya? Well, Action Brian, sa tutuod magid nag-General Assembly. When I say General Assembly, ang grupo namon nga Unega, and then at the same time ang kay Governor Bong Lacson man nga mga mayors amo ang Love Negros. This is for the cause of Congressman Albi nga ginaduso turan na mayor sa Bacolod City. But nasa Batya, paminsaron niya pa sina. Anyway, ara ang majority kaga do kilala to do duwalan to ka mayor wala. And then they have this the same sentiments and then support sa in case na magdalagan si former Congressman Albi Benitez. Tumagambal kita support hindi lang kay verbal kundi may ara sang commitment, may ara sa mga signature. Well, okay. of course commitment ni ang sinakay ti ginakabig man na sang Love Negros nga isa ka leader si Kong Albi, and then at the same time ang commitment pa namon diri sa Unega kay sa tutuod lang kita action ba kita mo naman since last year gina istorya ta nga mag-unite gani ang probinsya. Now here comes pandemic. Daw nakita tadi nga para ni sa kayuhan sa probinsya, labi na gid nga ang Bacolod amo ang sentro man sa probinsya sang Negros Occidental. When you say gani nga taga hindi ka magsiling ka nga taga probinsya Negros Occidental, no? Taga Bacolod ka. Now, ang pulisiya kag ang ginano nga gusto ni man tani sa pandemic nga para ang purpose tabla nga subong ara ginatubang tang crisis, ginatubang tang pandemic nga hindi maglapta sa bilog nga probinsya pero wala ga jibe
sa Bacolod yung desisyon kag diri. Hindi ta maintindihan. So abi ko united kita isa ka para proteksyonan ang aton nga constituents, ang aton mga kauturan diri sa probinsya. Magsiling kita probinsya, dalata ni itang Bacolod. Yes. Galing kita why even kuhaan mo data ka mabulig ka sa Bacolod, wala. Now, ari lang ikuhaon ko sa imo action ba ya? Ang provincial hospital, that is tani para sa probinsya. Pero 40% of the ang pasyente coming from Bacolod. Ina-cater ka rin namon. So, isa ka sentiments. Ga-curfew kita alas 8. Bacolod anong oras curfew di? Las 11. Hindi na gusto tatani nga proteksyonan. Of course, may ara nga hindi gusto sina. But anyway, majority gid. You know why? Hindi taga ni gusto nga maapektuhan kag ka-COVID ang aton mga kauturan diri sa Bacolod kag sa outside Bacolod sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental nga ginatawag naton bubble. Di paano kita makahimo sang isa ka policy kung wala ga unite? So meaning, dagwa man gani nga there are times nga why na gani ga paswab why na gani ga required swab ang Bacolod? Why sila? Siguro. So, di paano mamabalaan, paano mo maproteksyonan kung pagsulod diri positive ka, sige ka lang lagaw. And then here comes nga daw kanami man makadto sa every towns and cities. And then why na sa may maako subong ang gagwa man gani nga outside Bacolod amo man nagdala man bisang COVID sa Bacolod so na taas ang cases. Now ang outside man to hambal nga may taga Bacolod mga nagadto. Pero tanay kung unite kita with same rule, same policy, kundi maproteksyonan ta ang kabilugan, maproteksyonan ta ang pamilya sang ina nga nga tao kag ang community. So abi magsiling ka lang nga padlaganan nyo da is because nga kinahanglan ta amo ini ang isa ka solusyon nga makabulig not only sa Bacolod. Okay. So that is only my opinion. Aha. So kay nato Ako na ang observation. Yes, Vice. So kay nato sa kung kadumdum ka mo kapila mag-meeting tanan probinsya ara man Bacolod, ayo tag gid sa gina-imbitar man sila mambagatian ta nga they will not wise laga kadto. Ngayo ta data lain man ang data ya. So amo na ning outcome now. Malain bala kon may endorse kami. We have also the right nga to endorse a person kapalo kami nga maka have this coordination to the province and the province to the Bacolod. Okay. Isa man lang ginapangita diri. Ako ya action by taxpayers ko sa Bacolod. Although nga ara ko ya sa Vice Governor ko sa probinsya sa Negros Occidental, but I am also a taxpayer of Bacolod City. Yes. Okay. So kay na ang 27 to or more than pa dira nga naghatag 29. Gid duha lang waay, duha. Duha lang wala kay layo may mga obligasyon sila and then mga layo na. So atong 29 na support. Nga nag-support and then at the same time ano man ka congressman. Anom ka congressman. Okay. Inuubos ginigali. Tanan nga board member. Tanan nga board member. So ang ini nga sentimento kay na nga nag-pledge sa ila sini nga support ano man to encourage Benitez paghapon wala pagid to kay na sa naghambal okay nako why pag-advise man. Pwede man na siya kambal puti ano ang ato nga purpose nga nagka-transfer ka sang registration mo. Kung sa anong mensahe sinabi action Brian? Do ka given na gid man. Hindi action Brian. Anong mensahe sina? Well ako napangabay man ko sa taga Bacolod kasi hindi pa man na which nagkailo man na di pero may purpose na. May option man kamo. Tigaan taban option. Hindi bala? Yes, correct. Kaya may ara nga loyalist, may ara man niya favor. So, i-respetahon ta kada isa. Kita ko gani na sa Facebook na kung may mga comments malaga, nga daw negative, may positive. So, kakadlaw mo lang gani ko. Sige lang. Pero avoid lang ninyo ang i-avoid lang daw lain yung mga tinaga. Kaya base sa uli, may kilalanon ka mga bulig. Correct. Kung sa bagay. So this is only, ang ginaawayan di ang pagserbisyo. Hindi kay corruption yung ginawa. Corruption. Kung sa totoo lang din sa corruption, magwa na until such time.
May magwagi na kami nabalaan ka man corruption, but not now. Aha. Mhm. Itadlungon tang corruption ga. Sus, di la mo man ang haton yung purpose. Which is better. Di ba? Respetahon ta kada isa. Aha. Anyways, inita na nag-start no sining pandemya nga ang unification sometimes daw hindi tagin makit-an device ano. Gaga batsyag ka action ba tanawa bala ang puno ng mga ospital subong. Pila ka tawo araw ang balayra niya sa ospital, that is a COVID patient. Waay ka na sudlan subong. Why na availability ang almost puno. Kagdason it's not only puno. Ang imo financial status. Suoy ka. Enable action ba? Amo na ang purpose tadi nga kung isil tatani, nga kung kakoperar tanan, kung di ma-minimize naton ang naga-positive. Ma-monitor naton. Yes. So kung may isada ka lugar nga pagpasudo, amo na sang entrance mo, kundi ang kabilugan makontaminate. Yes. So kay Nato Vice nagpirma gid ya ang every person nga may support kay Kong Alvi, nagpirma gid iya. Actually, action by ang presence to nila kung may perma o kung wala. Ara na Enough na. Hindi na ako. No question na eh. So, when the time comes, maginuha ng machinery. Pero titanawa bala, of all the mayors outside Bacolod, nga nag-support sa sining nga tao, Plariho, malang ni mayor, tanan Plariho, malang ni isang opisyal, tanan. May naga-question diri anong mabulig abi sa mga alkalde dira kay hindi mas labotante sa Bacolod nun. Okay. Sa Bacolod, rather. Why sa may mabulig ang alkalde? Because they are registered sa Sina. But ang ipamuligan nila, may mga paryente na din Bacolod. Ang balko gid kay na. Diri kay ililista. May pamilya May man na di. residente sa municipality kag sa cities nga ari di gaboto sa Bacolod. That is one. Aha. Pila ka empleyado sang Kapitolyo na probinsya nga gaboto sa Bacolod. Bacolod nun. Oo. So hindi ang ato na niya bulid lang. Hindi nyo lang pag-i-take this kung loyal magkamuya sa administrasyon. Okay, well and good. I-respect na. Aha. Pero kita ya mas may better pagit. May better pagit to represent. Ari lang Kaya ang tanan sini ma-akomodar, maano niya tanan, this is for the good. This is for the good. So kung salamat ko yati sa lae. Yes. But I think this is for the good of the province. And of course, the Bacolod City. Aha. Okay. Ari Vice, may gusto lang ko kung anong pangabay mo sa mga supporters, abi, mabasahan tabi sa social media, registration pa lang kahapon pero ang atake against Benitez and you kay gagwa ang ngalan mo ara na subong may na below the belt na anong below the belt okay lang na. So hindi man tani insakto o sige lang ipiwa nga hindi ko makapile kaso sibo kag hindi man ka magproblema kay basi la sa uli kilalanon mo mas prepare maski ara sa probinsya basi parinti mo o kon ng pamilya mo kami open kami. Hindi lang ta below the belt. Kay ma-identify ka mang Japon. Araw gagulwa ngalan mo. May na-identify na ko gani. When in fact, nakita ko na picture, po okay lang respetahon ta na ang mga opinion nila. Pero hindi lang below the belt Diba? Yes, correct gina. Para kaya ang amon man niya nga supporters nga ara dira kay Kong Albi, inatagaan ta na iya nga hindi lang kamo mag below the belt. I-respect with decency. With decency. Purely. Why man ta naghaboy gani sang kalain sa inyo nga kandidato daya. Purely Ang political ato lang. to present this governance, kung magpili ka mo okay, well and good. Kung hindi ka mo, okay lang na. Pero kung ilapta mo man da, kalain man na nga makahambal ka, masakit da sa isa katao, daw hindi man insakto guro. Especially social media magwagi da ngalan mo. Kitaon gid man tuon. Sige. Oo. Basi kung casual ka da, ihambot si mo. Kung casual ka da, kung ako kung hindi lah, kung ako kandidato ka ba, nga maliog ka casual. Diba? Yes. Just to show loyalty, hindi man na insakto. Aha. Daw lain na higko na. Hindi kita magtudlo sa higko nga pamulitika. Aha.
Sige. Dira lang ko anay asta, gin-check ko Sige, lang ang talaga. aktibidad kaina. May nakita ko, Mm. Action Bride, kadlaw ganito ko. Kita mo tsura niya. anong gusto Adlaw lang ko. anong gusto mo ipalabot subong sa Bacolod noon kindo ang ngalan mo di naga ulbo gid subong oh go ahead Ang Vice galing Bay. daw, nagwa man niya madlagan ko, Vice na daw. Vice Governor nakita. Ang ako niya mabulig ko. Bulig ko ya. Sa Bacolod, kag sa probinsya. Ay sige Amo na ang term to da balang sige portail mo lang kay kita makatagbulig. Sige. With that, Vice Gov Ferrer, sir, good evening. Madamang salamat. Mabuhay ka, sir. Good luck. Thank you, Good Action Bride, sa Action Radio. Salamat, Gid. Yes, sir. Action firing line. Teo, gaayo na si Vice Gov Ferrer nga abin din ito mag-below the belt. Kung ano ginman mga personal abing pananawan nyo about politika, more on politics lang kita. Hindi na mga personal nga attack abin. Action firing line. Pero no, anyways, registration pa lang, meeting pa lang, what if abi ko nag-file na gid sang COC abi, si Benitez on October abi, kag makompleto bi ang slate niya diri sa syudad sa Bacolod ba so sadya nga inaway politika. Action firing line. Grabe na to nga habuyanay iya mo sang puwerte ka mga masakit nga tinagati way pa man ikaw baga kon pa lang inang hilaw pagid katama. Action firing line. You know what, ang isa ka tawo nga sagi mo ka hanot dira pagid nga naluoy ang publiko mo kumbaga ang ila ginabatsyag na no manino sobra tistingan taman ini siya abi. Action firing line. Unta tanta nang sagi ka mo sina guro pa indis na lang kita proyekto gro action games ano. Action firing line. Proyekto ano mabulig mo dire 1995 si Guanzon kag si Montelibano kay si Guanzon during that time niya mo last term niya papili siya kongresista des Bacolod. Si Montelibano nagtapos sa pagkaalkalde niya nagpapili siya congressman. Puwerte nga balbalanay mo sa mga old people diri sa Bacolod di nila malimtan ini nga atong ila inaway politika to, hindi iya kay personalay, way pa man social media sa una. Ang ila nga away ginapaagi iya, ginapaupok nila Action El Rey sa proyekto ya. Action firing line. Nan, kung magpatindo gani si Montelibano sang waiting shed sa dire, tuparan ayan ni Guanzon niya pariho Action El Rey. Action firing line. Sample bi sa isa ka barangay, patindog ni si Guanzon sang bomba, uso ding bomba, so na nga nang malagi na mamo na, deep well na bla. Dito sa Piak Bangga, butangan man nato ni Montelibano, dira yaga binalbalanay sila nga duwa mo. Action firing line. Proyekto iya pa indis, padamo-damo, no? Padamo-damo iya mga kaksyon mo. Kaya, but ang ang the end, sang amo to nga politika inaway sa Bacolod, dumaog gid niya si Guanzon sa gihapon. Action firing line. Pero at least na kit-an taya ang ila sinitinutuyo nga proyekto sang komunidad. Hindi ya kay halahin sa mga masakit nga mga tinaga, may mga gambling lord, may mga kun amoni mo na, may mga traidor, may amoni mo na. Tido kakwan naman na. Daway man ta ebidensya sina. Action firing line. Ti unta tonta na lang na guro, ang aton na lang himuon guro kampanya na lang gid kita. Ipakita ta ang aton sini kasarang leadership naton pareho na bisubong dire sa Bacolod. Ang nagapungko di si Mayor Bing Leonardia still have 1 year pa ang iya sini nga termino subong sa isa ka tuig ni bubuan ni Mayor Bing Leonardia sa mga proyekto ang mga lugar di kag mga ginareklamo di labuton niya ni sa mas temprano pa di bisan ano nga palak-palak ni Benitez di iyawan di siya kon matabo ina mo. Action firing line. 13 ka merkado di hingagawo ni Pagwapo Action El Rey. Nan, unta to na ding sagi ka pinangutkot sa dalan nga walang katapusan. Na, ang mga dalan di sa mga barangay nga wayapon masimento tagaan ta tsansa. Ang mga yamo sang publiko at tubangon ta sa idalom sang Leonardia administration. Kung ano pagid ang ginareklamo, subong ining ginasinggitan sa Bacolod no Action El Rey nga tukod ta di hospital. Abi patindoge da anay bisan tuko-tuko lang anay. Bisan sino sumulod dis Bacolod hindi na ni maagaw sang iban pang Leonardia administration. Action firing line. May isa pa ka tuig nga pwede mahingagaw nimo, no? Kung gustuhon gid nga bisan ano nga paningkamot sang makontra sa imo,
mayuhom ka na lang niya. La, sige, kampanyada, kaya ako ni away si mo project under sa administration ko. Action firing line. Oh, may mga proyekto Makitaan ta mga proyekto di damo, kita mong plaza subong katahom. No pupurti katahom. May tambayan pag nga aton sa mga alsapalda, ang mga utod tada nga nagamanicure, pedicure, ang mga barker tada, ano may mga pabugnawan sila da. Action firing line. May ara kita diri sang Halandumon Tower. Oh, imagine Action El Rega kadlaw siya 4.9 million pesos. Imagine mo na Halandumon Tower. Ginbungguan na wasak. Action firing line. Action firing line. Ang 35 kita mo na naksyonan, inom na ko. May project kita diri nga 35 million pesos. Anong tawag sina aksyonan? Esplanade. Daw ano bla daw lalagawan na bla sa NGC da nga nahulog ang bahay sang ligad. Action firing line. Mga dalan tadi ka mga tahom. Why na buho-buho? Kay puro na lang gidya buslot. Objective. Action firing line. Dito kuno sa dito kuno sa 3rd district, gina-question man to. Ano gibi ang ipabugal ni Benitez abi dira nga mga proyekto sa 3rd district, abi may pabugal da siya? Action firing line. Oh. Kwan guro Anong di man ko bitaga 3rd district mo sa Murcia. Okay man No, may araman mga proyekto to, kita mo Murcia katahom man subong gani, pero yan ni mayor na daya guro. Action firing line. Hindi ko galing gidya sunado. Buwas bla kay malagaw ko lakton ko lindis Bacolod to Victorias ka mangusisa tato be. Action firing line. Kay para makahambal man ta kay way magkutod klagaw tumo, no? Dito sa area. Diri sa Bacolod halos tanan kit-an na di. May bag-o nga proyekto do subong ganing DPWH sa Bacolod. Kita mo action Elring bag-o subong? Pangutod kahoy? Action firing line. Kabalo ka condense lang replacement nila sa Don Salvador. Tiyang tubo sila basi sa Old Airport. Action firing line. Aryo, mga bontas ang Zanton Plus Herbal Soap mga action. hindi kinayom yung humanta na ng politika timpranuhon kaya nga amo ni makahatag energy da sa nagamonitor ta subong para malimtan yung ang aton nga kakugmat sa kay COVID-19. Action firing line. Ang mga merkado palihog lang ipakayon nyo kung sino magdaog dis Bacolod kay daw lunangan sang Carabao kung mag-ulan. Action firing line. Zanton Plus Herbal Capsule or Herbal Soap mga kaks. Istorya kita kahoy diri sa Bacolod. Way panitapos ang old kahoy nga ini, old airport ngini mo. Padayunon ko pa ni kay nga may isa ka konsihal nga mag-atras sa pirma niya. Bangon nakit-an niya nga basi damo pagid kahoy ang magkalatumba. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Salamat sa pagmonitor de la Cruz Esperanza. No ga explicar kay sa lugar mo gani wala ka padaog. Tapos matikal ka pa sa amo sina. Sadya. Tribor Inoj Onalitsa. Kulbaan lang kamo guro kay maran si Albi kay maisla na kamo. De la Cruz Esperanza, i-correct anay ang barangay mo antes sa Bacolod. Oh, tikita mo sadya ho. Si Z. Riquiron Toquero. Tuduhi Chabaw basta Albi kami. De la Cruz again. Oh, gabalbal si De la Cruz o gabato siya. Kadamo palubak-lubak ang barangay mo. Oh, si Jeffrey Pirening na tumod mo. Si Bon Ignacio. Good evening, Sumbray. Gamonitor man kami sa La Carlota. Bon Ignacio, Archie Ignacio. Thank you and God bless you. Salamat. Robert Castro, Lampaso, Sila Baisa sa 2022. Oh. Stephen Magbanwa, good evening, Sumbray. Matabo, hindi na mga taga-Bacolod ang maobra city government tagagwa na. Oh, ti posible gina.
para sa akon, bisan sino mo lang magsinulid, basta proyekto lang, please, ang proyekto. Si Joe Abuana, hala, amo na gali si Ferrer, maghambal, ay daw. Daw ihaboy ko ang radyo ko, kay ilinit. Alex Montesa, Vice Gov, good evening. Salamat. Wala mong ginaboy. Si Michael Nisisito, ihaboy na. Hambalang na imo, ihaboy. Hindi lang, mamati pa na sa Action Radio. Si Ziri Keron Tokero, Michael Nisisito, correct and hambal lang. Ihaboy pero hindi man na mahimo. Tinika lang. Michael John Season, good evening, Exxon Brian. Monitor always from chat to Elias Paranaque. Greet ko lang Daddy Pok sang Deca Homes, Barangay Cabog. Thank you again. Piper Persley, Banat Vice Gov Ferreira. Balbala sila kung madalagan ka Vice Mayor sa Bacolod. Conforme ko, approve. Amo na ni ang pagbago. Kita mo na. Are you ready to rumble? Porte ni si Alex Montesa mo. Gakalayo na ning agi mo. De La Cruz Esperanza, Reality Bites. Oh. Reality Bites, ha? Kuris-kuris man. Nelson Mahinay Claro, subong niya, binaklanay, kawat kwarta. Binaklanay, binalbayanay, kawat kwarta. Do ka damo sang nagapitik sa akon nga no. Daligid lang. May nag-chat sa akon diyo. Ano ni siya be? Wala na gani man. Kabalo na. Ay, ambot lamang. Si Ziri Kiron Tokero, gambling, andi na ko Lord, pero damo na siya mahatag obra sa iya resort kag casino. Oo. Grabe ito niya habuyana, istorya na di subong mo. Analisa Gordon, wala pa kapungko. Si Ferrer daw sa piho. Nga pagbadalagan mo Vice Governor na perde ka man sa La Carlota. Gali. Isabilita do Guinness Nieves Panerio, naga-monitor man. Jose Mongcal Torilla, approve lang saya. Nelson Mahinay Claro, tanan nga dalan dapat masemento na. Gani, highly urbanized city, kita mo. Ana Sinoro, Gina Big Frack, Gid BFI, ano man? Yan, nag-judge da prangkal lang action pogi kasi manwa ko gid na si Vice Gov sa Central La Carlota. Kilala gid ang parents niya. Residente ang amay veteran sa Second World War, upod ang amay ko the best gid ang batasan nga pamilya. Ang Iloy teacher kag halin sang una rich kid ya, kag hindi lang sila mag-judge kay wala pa eleksyon. Ay mga tao huo. De La Cruz Esperanza, Sir, as lang ko tani ha, nga asang time nga nagpadalagan ka Vice Gov, nga wala ka kadaog mismo sa kagalingon mga lugar, ano ay han? Tuod no, man kotonta na siya be. Nelson Mahinay Claro, na semento gani ang mga dalanon sa kabukiran diri syudad niya, wala masemento. Oh. Anabel de los Santos Desendario, ina kon matapos siya na sa tanan sa project sa isa lang katuig, wala gani matapos sa 10 years, just saying. Ako na ihimplo malanto kon mahingagaw lang Robert Castro, kon amo upod ta kay Vice Gov, kon mag-amo di ang Bacolod, tanan nga pamilya sa Bacolod kay Binites na tae, tasini, tapos gid. Hibes Rosca Gamuso, good evening Sir Bry. Oo, nadumduman ko na sang una waiting shed kag bomba sang tubig, isa lang ka lakang sang balay bomba tubig dayon. Alfredo Sapa, artificial na iya. Kung may gapakontra gali amo na ang pagihon niya, plastic na iya. Nelson Mahinay Claro, nahulog ko wala baral ang ilagin obra. George Gargasiran, gayo homo. Ayham utoy-utoy gid kadlaw, galuluha. Alex Montesa, insakto gid Sir Bry, ang plaza katahom. Pero ang pag-utod sa mga kahoy, ang paglaway sa nawong sa Bacolod na, kita mo na. Si Carmelo Garingo, mayo pa ang Alsa Paldagin pahimuan project. Bati ka tax El Rey, mayo pa ang Dumayo pa gining email sir ha. Mayo pang Alsa Palda ngin pahimuan project. See?
Para mayong pungko-pungko na kung mapahangin-hangin. Nelson Mahinay, mga dalan sa Ramos nga hindi guba islan para makakwarta sila. Ana Sinoro ho aksyon pugi, baw. Ang mga project iya ka MB sa mga tao kwarta. Nelson, Analisa Gordon, wala gani kamo Ferrer ga unite da sa inyo province, diri ka na malabugay maintra sa Bacolod. How? Na kamo may kamo kuno ga unite da. Kaagi na hulog sa tayo. Sadya, si Francisca Puso Madiraso, arama nagakadlaw sila ho. Darlene Desendario Lazo. Sherlyn De Guzman, good evening, Sumbray, Maniapunta. Ruel Saruma, monitor ka Sumbray, Porok Isla Villamonte. Torres Alex, yung gabi ak Sumbray, tawa man ko sang kominto mo ba, monitor lang ko Porok Laurel, Mansilingan. Virgil Pinda, Action Bray, good evening, monitor from Silin Homes, gihapon, keep safe lang ha. Action Bray, and God bless you always. Si Analisa Gordon, ara. Sherlyn De Guzman, ano nga kahoy Action Bray, ipil-ipil damo di. Boyet Hamilano, watching Purok Laurel, Barangay Mansilingan, monitor lang kami di Action Bray. George Gargasiran, kung sino man magdaog tani i-rehab ang markets. That's amo nang hambal ko kay na kag ang streets butangan sakto na signage, kag i-check from time to time ang traffic lights, ponder here, ponder there. Ronald Ayan Delio Miss Evidente. Wasakon ang wala track record Aksambray. Alex Montesa, Sobray, lihog lang kopi pag-greet kay Vanessa Mayo, Ma'am Kelly Jelly, kag Lida Zamora, Yamagishi, madamo gid nga salamat. Okay. Si Raisam Alveroha. Action Bray, maayong gabi, ayos lang ko, party SSS, kag nagpirma si Pres Duterte sang ipanghatag nga 20K, si pensioner, mangkuto kong san o ina ipanghatag damo gid nga salamat. Okay, check na. Pilton Lipura, nag-monitor man sa Pasay City, God bless. Kelly Jilly, good evening, Sumbray. Watch lang di sa USA. Good evening man kay Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral, also sa family ko da sa Barangay Pandanon, DSB. Sana Sinuro, Sobra, Araw. Si Ricky Ron Tokiro, Albita for a better Bacolod. Mario Magbanwa, good evening, Sumbrayan, temprano pa politika mo. Monitor lang kami sa Riyadh case. Sadya di subong sa Bacolod, yes sir. Puerte. Antonio Bironio, mayang gabi ga, monitor lang ko di San Gabriel, Makabibi, Pampanga. Salamat. Alunan Suzette, good evening, Boss Brian. Isabilita Dogines Nieves Panerio. Julius Rainer Istares, good PM Magsumbray, sin o mga presidente nila ayhan, amo ng hulat-hulaton tapagil. Sherlyn De Guzman, Magsumbray, Benitez naman kaapoy pulahan. Kele Jele do kasadya sa politikada. Greg Hostiniane Puertas. Mayang gabi da, Action Brian, monitor from Quezon City, Tamiyaw Kulang Family Puertas o Barangay Sumag, God bless. May, good evening, Sumbray, kagwapo gid simo. Ay, kanami ba? Greet ko lang Anilado family sa Barangay Singkang Airport. Salamat, May. Si Erman Ibanez, naga-monitor man sa aton sining pagpangalagad. Si Carl Berm, approve gid ko kon si Jay Ferrer ang ma-vice mayor. Ma-support gid ko, thanks. Yori Alaban, mayang gabi, ginatamyaw ko lang gali akon family Alaban sa Kabankalan, salamat. Stephen Magbanwa, sadya naman ni Presyuhanay Action Bray. Vice Gov, try ka Governor Julius Raynor Istares, si Cristo gani, ginlansang pa sa Banwaya. Si Vice Paihan, pero sulid na subong Banoy Bahandi, Araman. Emmanuel Chidera Gabriel, bakit? Anto ko no? John Ray Verden, naga-monitor man. Good evening, sir. Pabayida sila. Nonoy Papio.
Alston Bry, good evening. Wala ta mahimo biskan sino magdaog, maupod man gihapon kooperar lang ta. Yes, magina. Jerry Azero Jr., good evening. Action Bry, monitor Barangay 35. Bambi Serrano Defensor, may gabi Action Bry, monitor gid kami permi East Homes 3. Barangay Estefania Defensor Family, God bless. John Verden Liwat, Sir, Islanta Mayor nila eh. Analisa Gordon, ti Vice Gov ka, dalagan ka Vice Mayor sa Bacolod. Pwede lang na siya kasaylo. Mabalaan ta gina kung dason si Mana, ma-transfer siya bisang yung voters registration. Mabalaan ta gina. Dennis Richard Tiboroma, Action Bryson Otto gani nga konsihal nga naghambal nga didto sa DSP Tanom ang ginilis nga ginpangutod nga kahoy. Si Carl Lopez, konsihal to siya sa Manila, kaya to sa wadi siya sa Bacolod. Carl Byrne, support gid kuya mag-mayor si Benitez. John Sibalios, go Albi. Damo na ginaya nabulig si Kong Albi sa 3rd District ya. Tested na namon, just saying lang Action Bry, halong permi amo ni guro ang pagbag-o ka Bacolod kun si Mayor Albi na ang mag-mayor. Eddie Jones Kalinaw, good evening Action Bry. Okay ko kay Albia. Ang Vice dapat taga Bacolod enjoy watching Kalinaw Lacson Street o Lacson Reyes family. God bless. Okay. Alex Montesa, let the people to choose and let the Bacolod to inhale if we can't hug politicians. Let's hug the trees, Sir Bry. Vice Gov Jeff, flying kiss lang anay, send ko para sa imo. Bawal pa abi. Okay. Maria Rivera Morayama, nag-monitor sa Japan. Si Galumpat, di na tuman. Dalagin lang ha. Emily Esmeralda Dolido, Romulo Verdin, Sir Lihog Tamyaw, utod ko sa Maaw Family Verdin. Emmanuel Mira Flores, salamat. Better Bacol this coming. Sige. Na paway-way ko dali ang gidha kay ako na dason eh. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 8:07 na kita. Aksyon Firing Line. Endorso ka na sa inyo mga ka-aksyon, ining Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Oy, antis ako malipat ang Aksyon Radio Bacolod, may ara man sa ginatawag nga R Mobile Community Pantry. Ini buwas mga bukas na mga kaksyon, ano? Ini para sa mga tawo, kuha lang kamo sa inyo kinahanglan, kung may ara man sa ibulig dira, bukas gid kami, no? Bukas gid kami sa pagbaton dira kay ipanagtag naton kaangay sang bugas, mga canned goods dira, mga noodles,
plus mga kaaksyon sang kape, gatas, sugar, eggs, mga utanon, mga kung ano pa dira, mga tinapay, condiments kagiban pa, no? Pwede ka tawag sa 4343861 or 0947-637-63 o 76, I'm sorry, 4 or 0947 6376786 mga kaaksyon para sa duga nga detalye. Action firing line. Dali lang gid maayo kobla kay action an. Dali lang gid ano. Dali gid okay, basi manawag liwat action na si Vice. May kinanglan na gid guro. Okay, manamyaw kita na si Buyet naga-monitor sini materiyon mag-action sa aton nga pagpangalagad si 28 Arakman, no? Ang iban dira pabuasan ko mag-action sa aton sini nga pagpangalagad pakoronan tapagid kasadya na sang aton sini nga live kay dira mismo naga-binalbalanay na sila. Action firing line. Hindi ko gini pagpalampason because nga concern kita sa atong dunang manggad. Sa nagligad, may ginutod nga kahoy suliton ta sa Old Airport. Okay, tapos na. And then kahapon, kadungan sa Earth Day, nagpananom sila, no? Nagpananom sila didto iya sa Barangay Bagong Silang, Don Salvador, Benedicto. Action firing line. Suno kay Councilor Carl Lopez mga kaksyon, ngang ila sini nga pagpananom didto, amo tong ginatawag nga replacement sa ginpang utod diri sa Bacolod. Dito ka awkward na. Action firing line. Onde gin interview naton diri si Councilor John Gamboa Jr. nga may ara sila sang Rono ginman nga gin pirmahan. Pero according sa iya sadto sa interview naton, ang ginpirmahan nila sa Rono hindi amo ang resulta subong nga agin pang utod kag lain ang justification nga nabutang didto. Action firing line. Karon daw nadumduman niya nga kadamo pagali sang mga kahoy nga pang-utdon diri sa syudad sa Bacolod. Sobra pagatos-gatos. Ti ang gusto niya matabo, okay, may ara sang resolution nga gusto niya ihimuon nga i-withdraw niya ang iya sini nga pirma. Kay hindi siya gusto nga basi matapas pagid ni ang 300 masubra nga mga puno or pila ka gatos nga ini diri sa Bacolod. Tigaling ikaw man lang na isa, galing councilor po believe ko kay ginapakig-away gid lang. Action firing line. Pero dali gid lang check naton ini. Anong pwede matabo diri? Oo. Te imagine mo na dira sa konseho subong kundi kwan inang 14 da sila. Sa 14 dira siya lang na yang isada mo na. Siya lang ang isada ang naga-kulo-kontra kung isa naga-upod man Action firing line. Depende sa kaundan sang resolusyon or mga ordinansa nga ginahikutar dira sa sangguniang panglungsod mga kaaksyon sa mga konsehalis naton. Te ang iya tinutuyo subong nga ma-withdraw ini siya. Kag ti part na sang iya sining paabot siya nga hindi dapat nga himuon ta ining panapas kahoy nga ini. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Councilor John Gamboa. Sir, good evening. Sir Brian, mayong gabi kag sa tanan-tanan nga nagapamati mayong gabi. Aha, salamat gid sa time. Gamay malaning akon, sir. Ano sir, may resolution ka or masulat ikaw to withdraw sa imo sa nga pirma or signature sa tong mga resolutions abi nga mangutod kahoy dis Bacolod, sir? Okay, Sir Brian, ang ginpasulod ko sa nagligad ni Wednesday, sulat niya personal, expressing abi sa nga kunya nga sentimento, nga kung sabihin na bahin ini sa resolution namon nga ginhatag sang nagliligad kad sa mga masunod pagid nga mga resolution, interposing no objection sa pagpangutod sang kahoy nga gusto ko yang nagmanifest ako yang ma-abstain ako. Okay. Sa mga nagliligad. Past, but ko silingon niya klaroon ko ni Sir Brian Ang past, but silingon inibalang ang mga proyekto nga wala pa nilang ginpatuman sa Okay. DPWH.
subot silingon ang mga kahoy nga dapat ululuton nila, why pa nila na utod. Mhm. Because sa nagligad lang nga duha ka semana, April 14, may pila kami ka mga resolutions nga ginpamasar Mhm. na kung sa diin sa ina nga mga pila ina ka mga kahoy nga plano nila ululuton pa lang. So amo nang refer ko sa past. But sa mga sunod ya, hindi na ko yan mag-intra. Mhm. Kay tungod na nakita ko na first of all, ang amon na function karoon ko Sir Brian, ministerial lang kayo. Ministerial, yes, yes. Mhm. Na wala pa napatuman ang proyekto, why pa nautod ang kahoy, gaan na namon ini sila ang runo. Mhm. Yung violation, ang kalabanan ng violation, ara sa punta mo, Mhm. ara sa punta sa pag-implement. Now, ikaduwa, nagkita ko man, gintunan ko, bukad ko ang tanan-tanan api ng mga laws, orders, administrative orders ng DNR, DPWH, kag dintunan ko man ang amon ng mga ordinansya, wala ba lang sang requirement na dapat tagaan namon sang runo ang DPWH, Mhm. wala ba lang sang basis of law. Mm. So nga abi nga mga tagid kami sa ilang sang runo, nga wala man kami gani gina-require. Okay. Mhm. So, kag ministerial. Mhm. But ang klaro kaayo ya sa amon nga function banwa, Mhm. Sir Brian, niara kami ya sang nikwan sang oversight power nga kung may reklamo, Mhm. pwede namon niya aktuhan gilayon. Okay. Mhm. Amo na kung nga pagkatapos ako nila din panapas ang kahoy, Mhm. after the fact, nga natagaan na namon sila sang runo, Mhm. violation pa ganito, Mhm. siling ko sang runo nga ginhatag namon sa ila, Mhm. sa violation. Pero aktuhan sa gilayon namon niya kasi nagpasar ako resolusyon mo. Mhm. Unanimously approved sang mga konsihalman Mhm. nga dapat makandak ang aton nga inro amo nang nagabantay, nagamonitor, nagasupervise, Mhm. nagainvestigar sa sang tanan-tanan nga mga issue regarding environment. Mhm. Ginmanduan gayon namon niya ginpangabad hindi gani man do respectfully requesting pagani wala man kami diretso sa ila mo. Mhm. Request lang. Separate branch kami mo. Mhm, Request mhm, nga mhm. kung may mo mag-conduct sang fact-finding inquiry. Mhm. Pero ini tanan-tanan banwa forward-looking ini nga tanaw ta. Mhm. Na kung sabihin nga ini nga bagay hindi na sa liwat matabo kaga hindi na naton pagtugtang nga damo pagid nga kahoy ang ilang nga ululot doon dito sa siyudad sa Bacolod. Mhm. So forward-looking ang akong approach. Gina-head on ko niya atubang ang ining issue. Mhm. But in the hope nga soon wala na sang kaaway nga mautod diri sa siyudad sa Bacolod kaga nung sa diin nga way man naton ginabalabagan sa lingkong ang progreso ko ng development apang not at the expense sa atong environment. Amo nang gusto ko nga mensahe Mhm. sa atong gobyerno nasyonal o kung lokal. Mhm. Okay. Diri sa Bacolod may pila pa ka mga kahoy di konsehal ang pwede tapson? Damo-damo pa? Di damo-damo kayo. Mhm. Ano Hindi, may runo na or wala pa man? Niyara na. Ay, nano man naman. Kaya isang nagligad lang April 14, Uy. hindi nagreklamo ako. Kaya gin-omnibus nila mo. Gin blanket authority bala nila. Pila ka mga programa sang DPWH. Oo. Duman mo to sa bayan nga ginreklamo ko nga hindi ni pwede. Dapat per project, per application. Kaya kung magreklamo kita sa hindi, at least pwede na ton mapunggan nila yun. Mhm. Mhm. So nagginoponiran ko to ya ang among nga blanket authority nga o kung omnibus authority nga ginhatag sa pila ka projects ang DPWH. Aha. Puti damo na banwa nga aruno ang ginhatag namo kay again ministerial kompleto ang papeles Mhm. Gani may national. ara ECC Mhm. may ara endorsement from our local environment office Mhm. may rekomendasyon ng committee Aha. etc. So wala kami, we have no other recourse kung kompleto lang man ang papeles. We have no other recourse but to approve it. But
Wala na kami control sa punta o sa punta sa proyekto. So nabutang dito sa ining papilis nga ini cutting trees gid man? Nabutang to? Yes, cutting trees gidya. So nagpirma ka gid sila councilor, pirmado mo gid kay ministerial gani mo, ministerial gani Di mo. wala no? ka choice. Oh, Kung abalo ka ang ginabasihan, sinabala namon Banwa, Sir Brian, ang endorsement lang Yes. coming from the local correct na. environment office, di may endorsement siya, but silingon, na hindi Gintunan nila. gintunan nila. Mm. Di nagpatawag man ang aton committee chair sa environment, sa public hearing, consultation. Mhm. Di ang rekomendasyon allowed. Mhm. Puti ugaling, ang ginhatag namon sa Ilaya, klaro kayo Banwa, Mhm. road right of way o kung road projects. Mhm. Sige, Di kung sugtan. di violation, di wala na kami control. Mm. Once kani nga matagaan namon, kung hindi naton matalupanggan, Mhm. kung hindi naton di wala man kami na authority or power to investigate, to monitor, to verify, to validate. Mhm. No, mga konsyal kami ka policy making body kami Mm. kundi isa kami sa mga balasulon. Correct na. So ang himuon mo, Hindi na lang. so himuon mo subong bawion mo tong pirma mo. Ti ang inang pagbawi mo anong mabulig sina councilor agud ma stop ining pangutod sang kahoy may mabulig ina. Kung ginpangabay ako sa akon nga mga kopdanan, Mhm. nga sulat lang to mo respeto na iya sa ilang nga panindugan. Yes, correct. So gin-question ako to nila, although sulat na personal, pero let it be, bayahin na lang na. Mhm. Now, isiling nila nga pasulod ko resolution for reconsideration. So, Okay. tilawan ta. By Mhm. Wednesday, expect Banwa Aha. nga ma-file ako resolution for reconsideration. Mhm. Kabay pa nga updan man ako sa aton nga mga kaupdanan. Kabay pa. Ipakpat ko man mo ang mga rason Mhm. in my letter nga wala kita sang ginabasihan nga layay nga dapat gid nga papangayuan kita nila sang trono kiti ang requirement ara man lang sa barangay chairman, ara man lang sa Gani. mayor, Mhm. no? Wala ya SP requirement Mhm. So Di nga bi tagid kita. yes. So sa Bacolod subong pagtulutan siya mo councilor pila pa ni kapuno ang ulot don kun tani? Di sobra balo ka Sir Brian, bill program mo. Tidak tinagani siling ko mga local roads pa Pinapalapad naman nila. no? Oh, isus Yes. ko. Ginalukit naman nila. Kung sa ako na yan, hindi maglugaw sa 300 kakahoy Uy, damo ni gali. Sobra pa gani. So din dapit ni mga ay nano ni man. Mhm. Ini bala Sir Brian, ining dalan ni sa Karaneta. Uso yun na nila all the way up to Kabangkalan. Okay. So pakadto Hindi sumag lang to. yes, lambot nito tatubtub sumag tapos pabok na to sila all the way up to Kabangkalan. Bago area na naman. Yes, bago area. So in other words, this is a problem. Ay. Hindi lang sa syudad sa Bacolod, kundi sa bilog na Pilipinas. Mm. Apang kita yan, nakita ka nga ang mga pumuluyo sa syudad, very vigilant. Mhm. Amo na ako nga ginapunggan naton, pero di balo ka, we have to fight the national government because this is a national project. Oh, yes. So nevertheless, batuan ta Mhm. para lang nga masalbar naton ang hindi nga mga kahoy. Yes. Kag mga bay kita da sa mga kopod mga konsihales man nga magbuylog sining resolution mo kay ti istorya ta diya ko dunang manggad na niya. Di na niya basta-basta Sir Councilor sir. Mhm. Yes, sir. I hope at least tamaw, gintagaan na ko yan nila sang go signal to Mhm. pass a resolution, hindi lang sulat. Mhm. Now, respeto na siling ko sa ilang, aging sulat ko lang ya. Mhm. Kasi hindi ko naman sila gusto nga impose ko gidyabi sa ilang gusto ko. Mhm. No? Kasi ginakusaran ako sa natang una nila, nga gina-impose ko gid, although wala man. Mhm. Kada ilaman ni suggestion, ipasudlon ko sa Wednesday and let us wait kung ayan of nila Mhm. ang among nga resolution, Mhm. resolution for reconsideration sa amon nga runo ginhatag sa ila before the cutting of the trees or before the implementation sa project. Bao salamat kay Councilor, at least maluwas na aside dira guro sa kopdanan mo padalaan ta di guro mga environmentalist naton bla mga advocate naton sa durang manggad kay para magbulig ni sila ka kampanya against ining utdanay nga ini Councilor. Yes sir, imbitado ako gani sa ilang meeting ining palabuton nga Abril 27. Okay. Ini grupo sa Pangas bala, grupo Pangas. ni sa mga Catholic colleges and universities kag mga environmentalist kasi
ano pagit siling nila nga mabulig ko abi nga mag-draft ako pagit o isa ordinansya pagit abi o konstitusyon pagit abi nga para mapunggan na lang gid Aha. ang ining panginot kanay sang aton nga kahoy. Mayo gid. Buligan ko. Mayo gid, So Councilor. forward looking Yes, forward looking kita. Salamat gid, Councilor. Ang imo lang ginahimo subong do pang congressman na ni sa 2022 ha. Hindi. Kabay pa nga may Ahog kindihan lang. sa tawo basi siling nila nga balo kami nagapabalo pa gani sa akon tuli ta hero yes. Hindi Admitoron na to nga nagsala kita nga napautod na to ng 20 city kakahoy pro may salalbaron pabla kita nga mga sobra pa 300 kakahoy. Baka very good. Amo na lang na. Let bygones be bygones. Pabayin na lang to. Yes, tapos na Pwede to ko may ara pa kita nga mga salalbaron nga mga kahoy. Total may replacement man ato galing sa Don Salvador. Yes sir. Hindi man ganit ka tato ka monitor. Ambot. Wow sure ring nga ginatanom planting ka pos bala magtanom. Ato may, Pero kung pabuyon amo nang budlay. may picture. Dak. Sir, Brian, mayo magtanom. Pero ginasigurado bala na naton, ginabalik-balikan bala na naton, ginabunyagan bala na naton para mabuhi. Ay sama na. Nan. Kabalo ka la. Hindi dapat ya, hindi planting gani siling ko. Pabuyon gid. Pabuhiin dapat balikon to kag usisaon after a month abi basi ginlawigan na to Carbaw impas. Nan. Kana may magsiling kita tree planting program. Mangrove planting program. Prote kung tulukon mo, pilagi dabi na sila nabuhi. To kay tiway tamang ginamonitor. Isa pa gid. Wala man naton ginabantayan. Correct. Wala man naton basi ginapabuyan lang to, harabon lang to sang kanding, buyan to sang isa pa ka tawo ko di disgrasya. Pero Hindi mo na tinagala. kung nga dapat siguraduhon ta nga mabuhi gid ka magtubo, hindi lang siling ko planting kag bayaan. Pero kabalo ko ang mga pumuloyo dito sa may barangay Bagong Silang, ang pingani nila. Amo na lang to makamonitor gid sila to ang sa Bagong Silang Don Salvador. Buligan nila ni nga magbuhi ni mga kahoy ngayon eh. Yeah, kiti may ara kita kuan mo, may ara kita sinatas kuan nilang kuan bala nga Task Force Ilahas? nagabantay gid sa aton nga dugang manggad. Amo ning Task Force Ilahas, amo na, lain ba to? Kuan na tawag na sila mga eco warriors na lang eco-warriors. ginabantay sa mga watershed ta. Okay. Na ginabantayan gid na dapat mo. Di ambot kung may ara kita na sa DNR nga kung mananom kita to sa Don Salvador. Tapos di kung hindi nila to pagbabantayan to nila, kasi siling ko nga buyan nila kanding nila kung karabaw nila kasi balda. Disgrasya. Amo ginanamian kung sa imo councilor mo kay ka versatile gid sa imo. Tanan na lang nga issue bla ara ka at least may tingog kita blas pumuloyo councilor no. Yes, so salamat gid Sir Brian. O pablo ka ari ako ini nga pagpasalamat gid sa aton nga mga utod who are very vigilant. Yes. So I salute them. Kay tikon wala ini gin haboy sa aton nga tulupangod kung wala ini nila gin posting. Pero kami posting nila Lunes mo o sa Domingo nga gabi. The following morning nakita ko Tumbalay na. kumbanay na. Pero balo ka banwa wala nagpabaya ang SP kay ginbalay ko gilayon. Sa Lungones nga adlaw ginbalay ko nangita ako sa mga dokumento pag research ko. Ang balasihan yung mga administrative orders ang DNR etc. By Tuesday din submit ko na in deadline. Tuesday sang nahaugto mo kundi gina-pick up na mo sa Wednesday kundi ginpasaran ta unanimously ang among resolusyon. Kawan magani ko kadipinsa. Correct na. Kaya ang plano tani patyon man puti ginpinsahan ko at least finally nakita nila ang logic kag ang kinabasihan ko is lagi factual references mo. Yes, tiyo mo to kung nga nag-ayo ni sa ako nga why don't we make this unanimous. So nagpasalamat kita ko sila. Pabalo ko lang sa publiko sa Bacolod kag Negros Occidental si Councilor John last term yan subong. Pero ang iya sa nga performance matsyag mo do may last term pagid saya do mapadalagan paliwa to Councilor John di bla? Hindi. Wala ko yung wala ko yung nag-provide. May next pa man or wala si Councilor John niya trabaho lang walang personalan, walang kung ano-ano da nga mga term Councilor, ano? Yes, sir. Yes, sir. Because my term ends until June 30 of 2022. 2022. Last na lang ni kahapon nag-transfer na gid man si Sir Benitez ang yang registration sa Bacolod but before sa pag-transfer niya na interview ka na namon di temprano pa nga you are supporting Benitez abi ano? Ti subong kay ara nagparehistro na gid man siya. Anong imo plano ya Councilor kay way ka naman sa konsehal tapos ka na?
Way pa. Abierto balayang akon until October 8. So, ako yan, nagpabalo na nga suportado si Albi Benitez, personal. Kaga sa ibang nga bagay, abierto ako sa gihapon until October 8. Aha. No? So, tanawon ka, kadamo pa bala sa may matabo between Damo now pa. and October 8 or between now and 2022. 2020. Damo pa nga kurbadang likuon ta kag mga withdrawals di kag mga over the backod abi. Do pwede man. Hindi gani, siling ko ang pagtanaw ko niya, hindi na parokyal, nga hindi Ano sa sa Bacolod lang. Sako ko yung pagtanaw ko sa Bilog, Pilipinas, kasi kung anong katabo na ikad ka lang, dira sa may South China Sea o sa Philippine West, correct. West Sea. So, hindi tanan banwa balantayan ini. Ining COVID-19 balantayan man ini. Yes, correct. With that, Councilor, salamat sa time. May landa nga pagpulupabugnaw sa lugar mo subong Kabalo ko ara. Ayos, hindi ari ko subong go drive. Good. Manog, yes, go drive kita ko. Pero wala ka so. Don't worry, Sir Brian, don't worry. Salamat. Salamat kid kag maayong gabi. Maayong gabi, sir. Mabuhay ka, sir. Action firing line. Councilor John Gamboa Jr. ti Ara, no? Ang iya gusto matabo, luwason ang mga nagkalabilin nga mga kahoy nga base pang tumbahon pagid. Action firing line. Kahit ato to sa Rono, tay according sa gani may violation atong una nga pagpangutod mga kaaksyon ay nano nga sitwasyon ani tabangan tani. Oo, kay ang kahoy hindi bot silingon nga baha lang gid na protektahan niya di, kundi naghatag sang kabugnaw, naghatag sang hangin, naghatag sang beautification. Action firing line. Las 8:30. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang. Maayong gabi lang. Halong action bray. Okay, salamat. Pugi ko no. Thank you. Good. Lito Secundes. Dami ng tawa ko sa iyo action bray. Lito Secundes. Salamat. Analisa Gordon. Ara pagid si Gamboa daw tarso nga tao. Nga ahaw. Tarso. Rona Rihida Trava. Good evening action Brian. Gamonitor lang kami di anak ko si Toto Ayan J. Trava. Salamat. Maricel Bes Mirande. Araman. Sherlyn de Guzman, Action Brian, ang hatag sila na face mask kay para good sila guro sa Bacolod. Di ilang hambal ngalan ko. Ay, tinabasa ko na. Sorry. Julius Rainer Istares, dire sa Amon Barangay 31, may mga ginahana naman nga utdon. Ay, gali. Oy. Barangay 31. Dinapit gani naman. Alex Montesa, Councilor Gamboa, good evening landira. Dennis Richard, Tibor Roma, kanami ba? Daw nalipatan tanaya ang mga kalikasan. How? Diyos ko, tama na nga pagpangutod kay base balusan kita sang nature. Mawawaw gid kita tanan. Na. Jerry Aziro Jr. Action Bright, tani mahimo manta Coastal Road para wala kahoy nga mautod pariho sa Cebu bala. Ambot ko na dumduman na sa Analisa Gordon nga hindi kahaw. Ano ni? Action Brian ang hatag sila gina Alan Inoria. Good evening, Action Brian. More than watching from Caloocan City, Manila. Ginatamyaw ko da ang mga nagapulaw sa akon bayaw nga nahaya subong sa Barangay Montilla si Master Sergeant George Padilla. Wow, sige. Kanami daw nalipatan. Correct. Pananom ka man John bali analisa ko Gordon. William Osera Celes pa Consuelo di Bobo lang tuya ang tree planting. See? Romy Agsam, William Osera again. Okay. Ikaw panano man. Kasadya sa ilaw. Dennis Richard Tiburima, Mayor Albi, Vice Mayor Ferrer, Kong Gamboa, Bakod, Sir Bray.
daw si Alan Peter Cayetano manadan, si Sir John Gamboa. Si Peter Cayetano, handom ito yung presidente. Oh. We. Pabay ko ya. No guys, sinabad kagina ka pa. Suset Pahi Marjen. Good evening, Sumbray Monitor lang kami di Barangay 30. Thank you. Si Che Mihares Luyao Araman. Lilia Taton, ang kahoy pangita Konsihal John. Na, kitaan nyo na. Nangutos. Alex Montisa, sino niya kay ipabunal to sa manok nga kaber para magtawhay paminsaron niya. Very good. William. Nagailinaway. Di tayo close. May your own niga. Ano na, bawa, bunal ka na. Oh. John na River din, may gabi, da inyo nga duwa sira. Daoga ang bag-o nga mayor to sir lalaki na ya ang bag-o nga mayor. Oh. Kalma ma'am, why ko da ya gani ga dampigan lol. Colonel Gael nag-monitor sa aton. Wendy Mores or Tigusa, good evening Sumbray, greet ko lang da si Mama kag Papa sa kinabong wana. Kag sa mga utod ko, kag family or Artigusa Kustan, nagagreet Teresa or Artigusa sang Barangay Igmayaan. Happy weekend and keep safe, Colonel Gael. Dali lang, nag-ilinaway na sila. Hindi mag-inaway di man gali, hindi lang pag-insultuha mga comment kay hindi man kamo palariho, ginasuportahan, respeto lang. Oh. Nang angry bird ka na, angry manok ang isa, bunala kay Goramuson takot ang tao. Nail art. Paper Pursley, Action Bray, party sa sidewalk downtown. Nakibot ko nga ara, nakaplastar sa sidewalk ko ay ginadakop daw may ordinance man. What silingon? Wa ay ginapangtabog ni Mayor lapit na lang eleksyon. Why takabalo? Oh, actually, national mandate na. Janet Flores, watching your program. God bless, stay safe. Salamat. Julius Rainer Estares, sobra 10 bala ka puno nga ginutod sa Old Airport, gatubo na liwat. Tani hindi na nilipag lukaton, patubuon na lang. Ay gali, may ka nagtubo liwat. No? Balik ko dugay-dugaya, last 8:36. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Tatas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabako
Bukod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw Pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton nga pagpangalagad Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 8:43. Ginaendorso ko sa inyo kwaong ko lang gamay sa live naton dira ba tinagakwan na sila ho nagabangigay na kalma lang kalayo pa sang eleksyon na kalma lang ta base maglainay gid kamo buot na karon ko di lain pag na
hampang politika lang niya. Hindi gid naton pagipadala buot naton mga kaaksyon. Ano? Sige. Action firing line. Galigid lang kay ang RGS na buhi mo. Ha? Ining balita ni aksyon na Eden Aboso dulong sa aton sang D3 Bayo. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Action Eden daw damo nagidgawangal sa RGS nga inay. Kumusta? Ate, amo gid Action Bryce, sadya gid niya kaina. Mo sadya. Na nag-enjoy pero wala tayo ginakadlawan ha ang mga nagahulat to Action Bryce. I mean nang sadya bala nga sadya kay grabe tong hultanay sang mga tawo kanuluoy lang ang iban. Si ina Kay- ani ang ginhimo nila kay ina another naman nga pagpanginto kay ginpasalig na naman nila. Pero kay nagkadto to Action Bryce actually mga tawo kay suno sa mga miyembro to ginpabalik sila kay dapat supposed to be March 12 or 13 to ang ila sininga pag-pull out sa ila sininga kapital. Tungod to Action Bryce sa mga kontrobersiya sa pila ka mga na-discover nga mga anomalya Action Bryce ginidog subong nga adlaw April 23. That's why nga nagpadulong dito ang mga coaches, mga team leaders, sila lang to dapat Action Bryce kasi ila dapat ipaagi ni ang pagbalik sang kwarta. Galing kay syempre may pila ka miyembro nga gusto maathagan bala kung ano ang natabo sa ila Action Bryce. Yes. Amo to kay na may iba naglinya na 4:30 pala Action Bryce. Sus. Naglinya na to tapos kami ara sila numero Action Bryce again panghatag ti hamak mo kaina dito sa compound sang RGS nga opisina Action Bryce mga more or less 150 to 200 ka mga tawo ang ara dito. Ginadilian tapos subong mass gathering tapos nagtulpululunsok to sila sa obra sang RGS nga ini. Correct Action Bryce pero galing kiti hindi mo yan mabasol ang mga tawo kay grabe ang investment to nila Action Bryce. Kwarta to yun, hindi lang to yung tag-isa na lang kalibong ginahambalan kundi may pila na to ka mil-mil. Hamak mo Action Bryce naglinya to iban 4:30 pa para kakuha sila sa mga numero abi just to find out nga sa amo tong adlaw 30 lang Action Bryce katawo ang tagaan o kung balikan sang ila sini nga kapital. Pero ti may ara to Action Bryce kay na mga minilyones, may istorya tato nga Action Bryce ang iya sini ubra sang banay nagapangista abi kag siya nagabulig-bulig sa banaya, nag-recruit yung banaya, nakatipon sila 22,000 kaya after 45 days, ginpasalig sila nga may 60,000 sila. Ti, ambot kundi na tong 60,000 nagkadto, ti hambal niya, basta mabalik lang ang sila sini kwarta ng kapital nila, okay na lang, bahala na lang tong 60,000. Kag tigin tagaan lang to siya gani Action Bryce ang isa kahabon. Sus ko. Kay naibalo ang Action Bryce before pa nibala na-discover sang SEC kung madumduman mo. Ay accreditation sa SEC Action Bryce dapat nang gabaligya mangin sila mo mga frozen foods, mga liniments, mga muna. Oo. Isang mga December pa lang niya Action Bryce ang storya sa isa ka team leader. Ang ila lang ida na istoryahan niya. Mahatag ka lang ida isa kalibo. Kaya after pila ka semana, 3,500 ang balik sa imo. Wala pa na yung mga produkto. Sang February na lang niya Action Bryce ang sistema ni nga may ara na sa mga habon, may mga liniments na Action Bryce. Palibudon sila. Oo. Palibudon sila kulusang tag 300. Amak mong habon tag 300. Pinuang damo na iyang habon. Di mo ito ganyan balsang isa kaina sa Action Bryce nga amo lang to ma'am, natilawan ko, isa kahabon, di tanawan man bimong kung doon nagputi man ko, kung nagpugis man ang akon nga sini nga kutis. Gindalayan na lang Action Bryce sa kadlaw-kadlaw kaya baliabaw ma'am, kung magsigil lang ko kapalibog. Hindi ka bayad ma-high blood na lang ko niguro. Kay tigin pasalig, sila nga ginpasalig Action Bryce mo. Yes. Hapak mo December pag Action Bryce ginhambalan sila kung makahulat-hulat ka mo mahulat ka mo sang pull out. So in short kay in Action Eden kay oras ko medyo kulabos wala dito may nahatagan kumusta to yung 30? Mo pa to Action Bryce kay ina ginahulat-hulat kay actually hasta sang hapon mga launa Action Bryce nagtinerta to. Sige lang sila gyapon meeting sa sulod halin sang alas 9 sang
to Action Bray. Naga-meeting na sila na may nagwa lang nga isa ka team leader from EB Magalona. Naghambal nga amo to mga sige sila meeting kag nahibaluan gali Action Bray. Ining OIC nila nga si Mr. Rodolfo Salarda Jr. Nagpamaligya na ni gali sa iya propiedad. Ginaligar nga ang iya balay yung baligya iya 30 million. Ti inang propiedad nga ginabaligya diya. Amo man ang income yang pinangbaldog yada. Ti amo gani ang sa iba Action Bray nga dapat mabalik giniya sa ang kwarta sang mga tawo. Ti ambal nila hambal para sang team leader Action Bray nga taga ibang Magalona na si Quenilyn siya siko hambal niya matapos lang tanan ng issue mabayaran lang tanan nga mag-pull out kag matagaan lang tanan nga payout masigi ni sila gyapon Action Bray kay si Salarda kuno gani wala nagpalagyo kundi nagkadto sa Oriental kay nagsigi ka marketing para may buffer sila sa ila sini nga mga inugbalik Action Bray. Ang mainto nila to sa Oriental amo ibayad nila de. Amo na yang tuod nga istoryada pag hinugayaan nyo ko gani Di amo na ang balila Action Bray. Matapos ni kunuya sige lang po ng kumpanya ya ti hindi mo kunuya negosyo kun Action Bray mo not all the time ara sila sa babaw. Nang kumbaga gulong ng palad lang na. Hindi na nanginto na kamo kwarta intuon nyo pagid sa mga labor-labor nga mga istorya nyo pamayrin nyo na lang natapos ang istorya. Amo na nakasimple Action Eden. Di grabe ito Action Bray. Makibot ka bala kay kaluluo ito sang iban kaya Action Bray hasta subong ya nagapalamunggo to yang isa sa na istorya kuya kay kinasige kapasakaan na interes na lang ang iya ginhulaman kaya ti wala pa sa may ginakaptan nga ibalik to sa iya ginutangan kundi perdido pa siya kay kumabato niya magitong 26 mil nga gin-invest niya. Ang balayran niyo to espiyak kay kasululubran. Yes. Anyways, Action Eden, ang oras ko kulabos dungagan ko ni buwas sa gabi. Amo nin tutukan tabla kay pangitaon tani si Rodolfo. Salarda ni Pilido yan, no? Ari mo lang sa kuno Action Bray sa Bacolod di pa solo CEO pa siya kanami isang titulo mo, Chief Executive Officer, pero panginto yung obra mo, noy. Action Eden, thank you, Ged. Hindi masurya po kuya. Amis, ang oras ko karon sa tubang. Actually kanami isang issue mo galing kay na kwanta balikan ta ni Boss Action Eden kung may time kita. Yes, kasi Action Bray kay baluan ta man ako ano to natubo sa ginhambala nila nga 30 ka mga persona nga ginbalikan nila sang ila sini nga mga kapital. Balita alin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Ang balita ng Action Eden Aboso dalong sa aton sa D3 Bayo. King oras ko nagapangilay, no? Hindi ta pwede maglaksam abi mo si RGS nga ini portigid ning abilidad nyo nonoy portigid yang panginto nyo sa tawo ang ginakaon sa kagalingon nyo ginpangigikan sang ginainto nyo nga mga tawo. Pwerte tikaw ko sa mga tawo nga ini kasuhin nyo na lang na. Oo, large scale estafa ina para mapriso ni siya kag reclusion perpetuang tubangon niya. Kali kay kung kasuhan nyo ni thank you man ang inyo sining investment to sa iya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Nilya taton sa diin na yon ang RGS dito sa may sa may Tangob ina siya. Ang Group K sa unang resort dira na siya. Julius Raynor Estares, RGS delaying tactics, sweet talker at first. The professional gid na financial management isa ka pararinti ko na intuan. Below 5K lang man nadula, savings man gamay tani na. Ricky Serino nagamonitor man sa Barangay Bunga, Luis Arroyo, Reb Salves kag indi pagkalimti ang pantry. May nag-text man di sa ato nambal niya si Vice Gov Ferrer nagdaog na iya sa Port District pag Vice Governor kay bisan sa La Carlota. Sir ang kahoy manubo gid na iya pero Bacolod daw wala how. Sir joke lang Liyog lang ko tawiyaw sa amon kapitan sa Barangay Alhis. Donnie de la Vega gapamati gid siya sir. Ay tud ka. Salamat gid kapitan. Jonary Verdin. Salamat.
Carmelo Garingo, Action Bry, hindi lang ko sang may Halandomon Tower kag nahulog sa Taytay. Sobra 10 bala ka puno nga ginutod sa Old Airport gatubo na liwat tani hindi na nila paglukaton patubuon na lang. Ay gali ka ti mayo man no. Janet Flores, good evening sir, watching your program. God bless and stay safe. Emmanuel Miraflores Cuales, tani i-evaluate nila kung ano ang mga solusyon o kung alternate nga hindi matandog ang kahoy. Ting ila pagtuon mo temo utdon ay susko kanugunugon. Albanese Miles Araman, si Dine sa Maligad may pa-hashtag pa sila nga RGS lang malakas tubakbo gali iya. Di porti na yung depensa nila sa una sang RGS nga ini. Di naman ang tawa subong. Nowhere to be found. Bisan landong ya, hindi mo madakpan. Oh. Imagine mo pila ka milyones ang natangag mo. Bisan magpa-hayang-hayang ka na lang natuya sa iban nga kwan. Iban nga probinsya until the end of your life. Kaya kung ibutang mo na sa bangko, ya, ga-interest na lang nag-interest mo. Hindi ka na iya magutman. Di mo na galing. Do hindi ka man naguro mabusog kung nang ginakaon mo halin sa panginto mo. Di bla? Panunto mo bla? Do ay ginakabulos ganing mulawas Way ginasang matarong da. Hey. Sige. Relax ko ha. Balik ko dugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna.
Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effect. Endorso man naton sa inyo mag-aksyon ang DTX
Action Firing Line. May paksyon na ko gamay kung sino man ang nakakita sa nga plastic envelope po nga may unod papiles nabilin sa salakyan nga ruta Madalagan Libertad palihog lang tawag sa cellphone number 0910-153-6162. Or di gani pag pwede man idulong diri sa Action Radio Bacolod. Ang naga-paksyon mo si Noli Mayordo, mga ka-aksyon. Action Firing Line. Upod sa bugos nga puwers Sunod Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madira, Action El Rey Dotilio sa aton IT expert tonight. Action and Defensor aton man sining partner. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Action Eric Magbanwa, na? Action An karon digidugay, no? Si Ara naman sa Action Eric, no? Sige, kung sino karon mabulo sa Action Night Patrol, no? Sige, ni mas Action Brian more din nagapasalamat gid magilibati ta buwas sa magyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!